Ginkalipay sa mga vendors ang bagong bukas nga Jaro Public Market mas marami kakomportable sa mga merkado kung ikumpara ini sa daan nila nga mga puwesto. Karong ini sang pagbukas na kahapon nga adlaw sa ngamong public market. Sa divisong Bomboradyo kay Raul Habonillo, isa ka fish vendor sa merkado, igin pahayag nga mas maayo nila sitwasyon bangod hindi na sila mabalaka sa tiyon nga magulan kag hindi naman mabasa ang ilang mga produkto kag hindi man sila mabahaan. Sunod pa kay Habonillo, nga sa subong conforme sila sa ilang mga puwesto. Ang Jaro Public Market mayara sang 547 nga mga kiosko sa diin una nga makasulod ang vendors nga magabaligya sa ukon wet section. Kanami sa merkado diri sa Jaro, no, komportable na masanag kag malimpyo. Ag inita na ginapasalamatan ginamon sa amon nga City Mayor nga nagapalangga kag nagaulikig kay nabuligid sa siyudad sa Iloilo. Ma'am, Bryce Satriñas ang ato niya mayor kag gini padayon sa kauswagan sa siyudad sa Iloilo. Magkareka mo dire sa merkado sang Jaro kay gini komportable, wala sang init, wala sang ulan kay gini malimpyo gid katama.